kadto pa kare, ang iban gapakadto pa lang sa mga sementeryo, ang iban nagapala uli na. Amo nang bulyom sa traffic puwerte kahapon. Di kamusta? Ano ang inyo mga linuto kahapon? Ang ako na tilawan kahapon na suman gid lang. Nagluto suman pagkatapos ti manok nga may kapayas, paitan, balunggay kag tanglad. Namit man salusaluhan sang pamilya. Balinsyana wala ko kaluto. Pagkatapos ang iban mga bayi-bayi, ang iban mga paborito ko nga kalamay hati, daw wala ko katilaw kahapon. Pero namit man ang suman, maghana karon pag-abot sa balay, may bilin nga suman, amo nang manamit kaunon kon maaghan siya, rep mo siya bla. Pagwaon mo siya, bulubugnaon mo siya, kay gatigaan na siya mo. Maghumok-humok sa jutay, waswasan mo asos sa pagkananam, wala tupong. Amo na yung suman mo, kun maagahan na, ganamit ina siya. Kung maayo nga pagluto. Kamusta kamuda sa mga kabanwahanan kag kasyudaran? Enjoy gid ang family reunion, tipon-tipon gid ang mga pamilya na ginadumdum naton atong aton mga pinalangga sa kabuhi nga nagtalaliwan. Ang importante nga ipangamuyo ta nga kabay pa batunon sila dito sa ginharian sang Dios. Amo nang pinaka-importante. Amo na kahapon ginlaragway ko ang kinalain sa pagdumdum sang pista minatay sang una kag sang karon. Kung sa bagay ti bag-o naman nga henerasyon. Bag-o naman nga mga pagsulundan ginahimo sa aton mga hubines, may ila man sila nga mga ginahandom kung magpadulong sila sa mga sementeryo, labi na kung sa mga pribado. Dumdum ka mo sa mga pribado nagliga to, gari na gumba lang ang mga banda. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Bao si Rochelle Evangelista gid ang una. Monitor kami di sa barangay 14 Dawes, upod sa asawa ya, si Annalyn Evangelista. Sa mag-asawa da, good morning. Kay Roming Estrabon Hidalanga, sa barangay Talaban, Himamaylan, gamonitor niya nga pita. Salamat kid. Kay Buriring Ordonyo, morning. Monitor kami ni Mrs. programa mo. Hang overgid. Ligo tamyaw ang tropa Buriring kag sa mga kasimaryo ko. Bugtaw na kamo kay may trabaho na. Mugid. Elvira Hilogo, good morning. Kay Jose Mongcal Torilla, monitor live sa Binalbagan. God bless ko na. Bao si Jinky Di Alagdon, morning ko no kay Mr. Arthur Jeep Villasor, Banisa Mayo kag Doc Mat Mayo, Mama Lulit Di Alagdon, Papa Joe Di Alagdon, Noel Amar, Alma Uligon, MG Season kag tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, halin sa Arizona, USA. Nagpadala sang 50 ka stars sa sulod sang 7 ka semana. Kay Alma Gonzales sa posisyon, morning monitor lang gihapon sa Granville 2, Barangay Mansilingan. Pamili ko sa Silay City, mayong agaman. Sige. Kay Sandoval Jane, morning. Namian ko balas ang imo. Sige. Watching from Quiet ba? Sa Quiet, kamusta da? Okay. Naig pista minatay man kamuda. Kay Angela Gayon Dato Castillo, good morning. Kapita, monitor lang ko diya. Sa Bangga Tutong Uno, Barangay Pilisa. Kay Dinis Antonio, good morning. God is love, correct. Kay Jubal Trinidad, sige. Maayo lang pag-monitor Jubal. Subuman kay Angela Gayon Dato Castillo, tamyaw ko sa mga bata ko sa Birot, Libanon, Maricon Castillo, Gloria Morino, Wilson Castillo. Sige. Kay Milagros Morales, good morning.
Monitor lang kami dia ni Edgar Morales sa Barangay Maaw. Kay Dines Antonio, namit manggali ang spaghetti, takway mo, kag fried chicken nga baboy. Ang spaghetti mo ginang pagkaon nga hindi ko mauyunan, tingalab la ko mo. Nga hindi ko nakauyon sa spaghetti. Pero pansit kauyon man ko. Kay Judge Nap Diamante, good morning. Kay Betty Lauda sa Binalbagan. Kay Riobin Tampos kag Bob Francia. Kay Toto Raul Alibugas dalom galadlad nga napamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo. Dira kay Jusing Tupas sa Purok Mabinuligon 2, Barangay Sumag. Kay Ana Diaz na sa Purok Balulan Bago, good morning ha. Kamusta da sa mga Dilag family sa Sumag, Belmonte family sa Purok Riverside Sumag. Kay Marlon kag Lagrimas Reyes ga monitor ni sila. Si classmate ko Efren Pompirada sang Sumag, si Nets Alarcon classmate, good morning. Si Pare Kinit Pabundugay na wala kami magkitanay. Kay Philip Bilyesa sang Murcia, kay Marvin C, kay Johnny Dalgo sa Manapla, good morning. Si Pare Erning Horilia gabugtaw na ni. Si Richard kag Toto Bino sa Barangay 4. Si Paring Istoy Querido, bugtaw ka na? Sige na, bugtaw na. Kag mag walking na. Kay Marvin Gregorio, morning. Monitor kami niya sa Barangay La Granja, La Carlota City. Ay abaw si Primo Dan Halico, aga pa. Primo Dan Halico, good morning. Miyembro ni sa missing. Missing ko, wala. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Padayo na ha. Ang libre nga medical check-up kag libre nga consult. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero Philippine Standard Time, las 4:35 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. pero kamusta man? Amo na would like eh. Mayara kita na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti, laktaman lang nanay eh. Tapos ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason. Singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nagulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya Oo. nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share, na.
Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. tanan. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For butaw. I-record sa ang kinanglanong kapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Diyan mo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man rapo ko tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tagpay. Dapat mong ginanga salamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Ihanap ka ng San Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Sige. Imundak na. Dako na bulit siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige. Ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son, inyong one time nga makaswerte, Makadaog. makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Kamusta na? Medyo mayong panahon na. Kaya ang bagyong si Queenie nangin low pressure area na lang. Bulubanta nga bilog nga Visayas, Occidental Mindoro, Palawan upod na ang Kalayaan Islands, may ara ini nga magalumon nga kalangitan, may panalagsa nga pagtupa sa ulan, bangod sang thunderstorms kag localized thunderstorms. Kanay-kanay ang aton sini nga kadagatan. Pero kung kaisa, may pagmulumadlos man. Nagahuyang na siya, amat-amat nagakatunaw ang bagyong si Queenie apang ang madamo nga bahin sang Visayas kag Mindanao mangin maulanon gihapon. Tudo bantay gihapon ang pag-asa sa balita nga may 5 pa ka mga bagyo nga mahimo magsulod sa aton sinipungsod antes magtakop ang tuig 2022. Wala lang na matapos. Kaysa masunod nga tuig 2023, hindi naman maglubo sa 20 ka bagyo ang nagasulod sa pungsod. Amo nang siling ko bala,
wala niya sang katapusan siling mo tapos ng bagyo. Kada tuig ini, nagaabot kinaugali inaya, hindi naton inaya mapunggan. Ang aton himuon, pabakuron ang aton sinipuluyan. Kinahanglan tukod kita sa nga mabakod nga puluyan kag hindi kita magpatindog sa puluyan sa malapit sa suba nga masami nagaawas, nagabaha, hindi kita magpatindog sa mga lugar nga masyado kadelikado, may mga landslide kag iban pa. Labi kag labaw sa tanan sa tion nga manug-abot na ang bagyo kag ginapahibalo na sa pag-asa kag mabatian na sa mga radyo, hindi ka na magpasimpalad pa. Himusan ng kagamitan mo, himusan ng kasapatan mo, medyo pulo palayo ka na sa lugar nga ginapatindugan sa puluyan mo kon delikado sa baha kag landslide para malikawan naton ang mga ginatawag naton madisgrasya, mga magkalamatay sa tion sang kalamidad. Kapanawagan na pirmi mo ang aton gobyerno, local government unit, tula gauntat panawagan, halalin na kamo, evacuate na kamo sa mga lugar nga masyado kadelikado. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na, basto to Jubal Trinidad, wala li siya absent, adlaw-adlaw ari ni siya. Si Evelyn ni Pamusino, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa ato na. Baw, nagamonitor ko ni si Jubal sa Kabangkalan. Taga Kabangkalan, good morning. Kay Nubi Magapan. Gamonitor kami sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Ba, si Banisa Mayo, ari na siya. Martes dito sa ila. Nice and sunny afternoon. November 1st. Kamusta ang kalagalag? Mayo man na. Bisan paano, nakaluto-luto mabisan suman lang. Happy November month ko no. Alin sa Rochester, Minnesota, USA. Sige. Taga-Amerikada, good morning. Kay Ana Sinoro, good morning man. May lang pagmonitor. Kay Melvin Piñapela. Kay Hel Lucina, good morning. Tamiyaw ko pa kaisa ko, si Anthony Magallanes, kag utod ko, si Les Lucina gamonitor sa siyudad Sambago. Si Imbong Jukampo kag Kapbito sa Maao, ara na sila, nagaupod na sa aton karon nga kaagahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay.
Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason, singaw na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya Oo. nagtulong sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung namba niya nga, isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Na. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maimita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For butaw. I-records ang kinanglanong makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung mamanaki. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga klase ko nakadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tagbay. Dapat mong ginanga salamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati ko. Ihanap na ng San Diyos ang pagubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abri kong Fritz lang agi kaya nga mo ito. Kumanda ka lang. Dako na bulit siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madaming nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason, inyong one time nga makaswerte, Makadaog. makadaon. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe,
Mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kon ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano pala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga... Ang pagbalik na sa bulutuan na tiyang DepEd nagpasugot na voluntaryo nga mag-sok-sok sang face mask. Pero kung ako abi ginikanan, hambala lang bata da. Kung daw hindi giman mabudlay para sa ila, ang mag-suksok sang face mask, pasuksuka lang anay. Bisan, voluntaryo. Bisan ang kabataan, hindi magsuksok sang face mask, wala mahimo sina ang manunudlo kay voluntaryo na ang pagsuksok sang face mask. Pero kung hindi manggid samlag, daw ang kabataan okay malang nga magsuksok sang face mask nga hindi. Kay man pag kinitanay niya sa kabataan, porte na ya mga mag-abyan, hidlawanay nga magkinitanay personal sa mga bulutuan, madagyang gid inaya. Hindi mo na mapunggan, labi na sa elementarya. So amo na nga kon daw hindi malang sablagid, padayon lang. Pero ang DepEd sa nasiling nagpasugot na nga voluntaryo na lang ang pagsuksok sang face mask. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na kay Erlinda Ordonez Planas. Good morning. Tamnaw ya si Nanaya Milen
Bilya. Always gid ka monitor. Belated happy birthday kuno sa yapo si Chris Daniel Bilya sang Oktubre 30. Oh, sige. Tamyaw yaman makalipsay family. Sige. Kay Juan Cordero, good morning kapita. Baw, sudan suman kag ibos baka namit. Kay Richie Manya, morning man. Kay Ana Samani Manolo Jimenez, morning. Tamyaw ko akong pamilya Pinida, dira sa barangay Bunga, kag pamilya Jimenez, Sampurok Kabagtasan, barangay Kudkod. Kay Niliana Sabran, good morning. Niliana Sabran family, ga-monitor kami sa barangay Tagok. Sige, good morning lang. Dira sa kay Miriam Joso, good morning. Tabi ako kay Russell Galabasa, happy birthday. Kay Russell Galabasa, happy birthday karong adlaw. Si Noel Amar, morning kapita. May dala nga bibingka ba porte ka. At Tandoy, good morning. Monitor kami dia sa programa mo sa Sinda Panggulayan, Central Maaw. Kay Eljan Cabudillo Paborada, good morning man. Monitor ko dia. Good morning sa mga taga-sityo Amiles, Barangay Santol, Binalbagan. Kay Aida Alunan, good morning. Tabi ko kay Rodolfo Rinaldo Roberto Alunan, Alan Lourdes Villarite, kagtanan taga Barangay Granada. Kay Kabel Platino, good morning. Tabi ko kay Alma Platino, Barangay Ginbalaon, taga Barangay Ginbalaon da, good morning. Balik ako pagkatapos ni. Ang inyong mabatian. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kay kamusta man? Amo na would like ay mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulong sa akon nga kamo bala. Nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga. Ari ay pamati ka mo.
may gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na compose nga eskwela. Primary kag secondary kang na. For butaw. I-records ang kinanglanon nga makapag-disipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanakin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaw ka man rapo ko tatugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan kagi ng Action Radio. Kaya pag-upin sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takbay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kaya ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Tingnan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Umagak lang. Dako ng bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Diba sis Lason, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsabli nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:06 na abaw.
sintudusi na ang mga nagkalamatay sa bagyong Sipaing. 7,000 kapuluyan ang winasak sang among bagyo. Porte man, no? Sa Bulacan ganiya, ang pila naton ka mga kauturan dito, hindi man makapadulong sa sementeryo, kay lapaw tubig. Ang ila dito, sementeryo. Porte, no? Pag duaw mo na sa mga minatay mo, kay lapaw sa tubig ang mga pansyon dito sa Bulacan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 5:07 na. Kay Ryan Bilio, good morning. Kay Melinda Demeren, good morning man. Kay Noel Amar, naga-monitor man. Si Utay Benedicto, tamyaw kay Kagawad Nonoy Bakwado sa barangay San Jose Sipalay sa nagulam sa nga kudkuran. Pahadalian na lang kusuman. Kag-ibos. Wala mauli ang kudkuran niya. Kay Idilaos kag Nanay Isabel sa Victorias, good morning. Kay Julpa Caritatibo, tamyaw ko na Bindol Family, Rolando Kulot Caritatibo, Clint Cyrus Galas, sang barangay Robles, La Castillana, good morning da sa inyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 5:08 na. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari amo na po, nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos, naman, ubra ko ng dason. Brown na dason singgang ay pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan niya, Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na compose na eskwela. Primary kag secondary kam na. For butaw. I-records ang kinanglanong makapag-isipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung umanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nogid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man rapo ko tatugan ko balala. Di silingkod sa iya, ako bala. Kung
mula no ang akong ginatulog sa iyo mo, kay kayo ano na. Pagdason, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Aksyon Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kaya siling ko pasalamatan tagin ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa premium sa Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubauna na, nakabati ko ka. Inga na tanong sa Diyos ang pagubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agad kaya nga mo ito. Imandak lang. Dako ng bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka makuntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Diba, sis Lason, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw 431. Una nga bula resulta 4 kag 31. Second draw 20 38. Ikadua nga bula resulta 20 kag 38. Third draw 15-38. Ikatatlo nga bula resulta 15 kag 30. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Ang Lotto Result tatlo. Una kita 658 ba dako ng jackpot 177,575,689. Ang jackpot 177,575,689. Ari ang kombinasyon in any order 34, 17, 26, 20, 5, 29. Ang kombinasyon sang 658, 34, 17, 26, 20, 5 kag 29. Sa ilo kita, 649. Ang jackpot 15,840,000. Ang jackpot 15,840,000. Kombinasyon in any order 24, 4, 43, 25, 21, 44. Ang kombinasyon sang 649, 24, 4, 43, 25, 21, kag 44. Sa ilo kita, 642, jackpot 8,922. Ang jackpot 8,922. Kombinasyon in any order 7, 36, 9, 37, 39,
Kombinasyon sang 6 por 2, 7, 36, 9, 37, 39, kaga 8. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na morning da. Kay Jorlin Porol, morning ko no. Sa akon Mother Erlinda Bangkilio, dire sa Kaisahan Village, Barangay Gargato, Hinigaran. Suki mugid na ang manog palamati ba? Suki nga tagpalamati. Mario Olvido Aquisa, good morning. Okay, mga pita, monitor di sa Hacienda Luguay. Tamyaw ko si Titong Britanya, kagyo Patubo sa Hacienda Bagroy, Silay City. Kay Christine Miñez Villalobos, good morning. Kay Elmer Boyet Villamor, ara man sila, nagaupod-upod sa aton, tagsagid kakaagahon. Kamusta da sa kapihan? Si Munsing Syukon sa Amerika, ambot kung ga-monitor siya. Kay Joel Perido, good morning. Kay James Patalagsa, ara pa da sa kapihan. Si Bida Tumbos, si paring GC Sindico, Roger Aguirre, Bibitan, ambot kung gapit pa da. Si pare Kano Rivera, kag si Lore Aporrado, morning sa inyo. Sigurado ya ang Minstead, si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Munit Rujas, si Nilson Distrito, si Jok Torres, si Larry Benitez, si Pare Ed Jamson, si Maral, si Billy Caro, si Jimmy Candelario, kag si Pulding Hippie, sigurado ko nga daw wala absent. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Kay Sirwin Hugos na. Nagapamati si Michelle Magbanwa, kay Erme Bilyunes. Naga-duty kami, lakbay alalay sa Isabela, DPWH, Binalbagan. Kamusta da? Ang Binalbagan, Isabela, ang mga Balues pamilya, good morning, kamustang kalag-kalag nyo da? Kabay pa nga, bisan paano, maayo lang ang aton sini kalawasan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Ari anayo May asma bala kamo. Wala untat nga pag-ubo, pneumonia, bronchitis. Lala bala ang paghubag sa baga. Mataas bala ang uric acid. Hindi normal ang pangsyon sang kidney. May arthritis kamo, masami nagahubag ang inyo kalutalutahan, tugas ang gout, rayuma kag diabetes. May high blood ka, ari ang sabat sa inyo ginabatyag. Bluterna Plus Capsule. Ang Bluterna Plus Capsule may unod nga 5 ka ingrediente nga lunsay sabat sa inyo ginabatyag nga balatian. May Bluternit siya, dahon sang tanom nga insulin, turmeric, cinnamon bark, kag may probiotics nga nagaparasig tunaw kag paipikto sa sining mga ingrediente kag magasupply sang billions of good bacteria sa aton lawas para magbaskog ang aton immune system. Bluterna Plus Capsule, kompletong kombinasyon sa maayong panglawason. Ang Bluterna Plus Capsule mabakal na sa mga butika malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na ba? Dali na gid lang. Nobyembre, dason bulan, Disyembre na. Kamusta na? Preparado na kita? Preparar kita sa bulan sa Disyembre para enjoy ang tanan-tanan, pero preparahan taman ang mga kalamidad sa 5 pa kabagyo nga mahimo magsulod sa pungsod Pilipinas. Inapangamuyo naton nga kabay pa maglapaw ini siya, bisan paano mangin mabinungahon masadya ang aton pagsaulog sang Pasko. Ang Pasko ay para sa akon, para ginaya sa kabataan. Kinanglan nga lingawon tagid ang mga kabataan. Kay para sa ilaya, amo nang pinakasadya
nga bahin sa ila kabuhi sa pag-abot sang Paskwa. Nagapaabot sila nga makabaton sila sang Paskwa, bisan paano pinutos nga dyutay, amo na para ginaya sa kabataan mo ng pagbugtaw alin sa una gapati pasla. Galing kay manti ang kabataan subong wais na. Sa una gapati pasla mo. Malin sa ginikanan niya takoda medyas. Kay pagkaaga kon maayo nga bata ka, kamapisan ka, sudlan ginani Santa Claus. Ting kabataan ubra na ala tudo pagka anak magtulog matakod medyas. Pagkatungang gabi na mabugtaw ang ginikanan, butangan niya ng mga tsokolate, kung ano da nga mga panganan, pagbugtaw sa bata, sos gaudyak. Nya ba wala ko kabugtaw ba? Wala ko kita kay Santa Claus ba? Amo na ka malipayon na sa kabataan na. So ang kinatawag naton nga Paskwa para gid ini sa mga kabataan. Mo na nga preparahan taman ang aton mga kabataan para nga mag-enjoy man sila. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:22 na kay Jopi La Chica Real. Good morning kay Papay at Joko no. Saya ika 72 nga kanawan subong nga adlaw tamyaw nunong nini kag JB Real. Bati sige kay Joda kay Papay at Jo. Happy birthday gid karon nga adlaw. Ika 72 siya 72 ba 14 no? Kay Kati Bear, good morning man. Gaupon man sa aton karon nga kaagawon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:23 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Salamat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Dos no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa ang periyos nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkakatapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio
And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong kag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat din ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang yan salamat. Regarding sa Action Radio Bacolod, nagpasalamat din sa PN ng ginatag sa amon paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat dito nga yung patigayon ng mga activity together man sa amon nga CHO kag sa amon nga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Action Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma. Sumaka siya sa bulan sang Nobyembre. Kabay pa, ining mga importante nga mga bagay bala sa panahon sa Disyembre, hindi man nyo pagpatamaan ay manubuan nyo man pating presyo sa mga balaklon para everybody happy man. Kay manti ko nga purti nagiman kamahal sa balaklon kung kaysa kabudlay man mo, no? Amak mo nga i-budgeton mo na. Kaya ang Pilipino, natural na sa Pilipino, medyo tradisyon na nga bisan ano ka imol sang tawo sa pizza 25 kag 31 bisan pandesal kag pansit lang mabutang gina siya sa iya puluyan. Action Radio Philippine Standard Time las 5:29 na kay Evelyn Sinaonda. Monitor kami nila ni Hulagay sang Purok Gaisano, Barangay Alihes, kay Mary Joy Victorino Flores Makawili. May lang nga pagpamati sila ni Mama Yamere kag Papaya Robert Flores sa Barangay Carolan, Kabang Kalan. Action Radio Philippine Standard Time las 5:29 na. Diri kita balita naton sa puwersa sa ngaton kapulisan, deployment sa personnel sa Bacolod PNP magapabilin sa mga private kag public cemetery tubtob pa Nobyembre 4. Luis Balita. Detalye upon kay Action Eric Magbanwa. Action Eric. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office, may kapulisan katagyapon nga magkababilis sa 14 ka sementeryo diri sa syudad sang Bacolod. Ining palayag, Action Fred, ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office. Apang hindi na madamong kapulisan, ang makitaan sa patio subong adlaw, ikumparar kahapon, Action Fred, nga sa din may paginutok sa mga sementeryo diri sa syudad sang Bacolod. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, Action Fred, hasta pa ini sa Pizza 4, ang atong kapulisan nga makitaan sa pila ka mga patio diri sa syudad sang Bacolod agon mapasiguro nga wala sa mga insidente nga matabo sa mga pumuluyo nga nagabisita sa ila sini nga mga minatay. Kapin sa 177 ka mga pulisan ang gin-deploy halin pa kahapon nga adlaw, Action Fred, nga napahamtang sa 4 ka public cemetery, pulo ka mga private cemetery, dala ang pagbutang Police Assistance Desk sa mga patio, kalakip sa Road Safety Marshal upod ang iban nga mga law enforcement agency. Sunod kaliada, Action Fred, 116 man ka mga force multiplier ang nagabuli sa kapulisan naton sa pagbitira sa katawayan sa pagsaulog kahapon adlaw sang All Saints Day kakaron nga adlaw All Souls Day. Atong kapulisan in place na naman, ara man ang aton nga mga force multiplier nga naga-assist and makita
makita naton sa iban nga mga cemetery, may ara man sila sang kaugalingon nila nga mga roving guards nga naga-maintainer sang peace and order. That's why kami man sa kapulisan nagapanugyan man kami kung ano ang bawal kag kung ano ang dapat naton himuon sa sulod or magkanto sa mga sementeryo. Kag actually ang aton nga security plan hasta kita sa November 4. Although sa 3 kag sa 4 hindi na gid sila nga mabantay kita, but then makandak kita sang mga roving inspection lang sa mga cemetery naton para ma-assist man in kaso no sa mga kauturan naton nga makadtuya or magpadulong sa mga patio sa amo sina nga inadlaw. Kag hindi laman ako no, actually ang aton nga city director since Friday pa nagalibot gid siya no, ginaisa-isa niya aton nga patio kag ginalantaw yaman ang sitwasyon sa aton mga kapulisan nga na-assign sa aton mga patio. Kung magbisita kita sa mga patio naton, let us ensure man nga ang aton mga panimalay secured man kay di ta ginamanigar no nga kung wala tawo aton nga balay may nagabantay nga laing ginhawa kisa. Kag kung ara na kita sa mga patio man, especially sa public cemetery, let us avoid lang sa pagdala sa mga unnecessary nga mga bagay-bagay no, para na mga jewelries naton, other belongings nga makahatag ideya or oportunidad man sa mga ibang nga tawo nga mag-take advantage man sa aton. So, the same manner, kung naga-drive kita, let us drive carefully man ka responsibly. Kapin pagay kung kita pamilyado, hindi laman ang aton lawas ang aton ginaamligan, kasi man ang aton mga pamilya nga upod naton sa salakyan. Police Lieutenant Colonel Estrada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, sa interview ng Aksyon Radio. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report, una sa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:33 na morning dira kay Nimpa Ibanez sang Barangay Tangob. Nagaupod na sa aton si Dante Makilan, si Ariana Ligada Salvador, tamyaw ya pamilya Ligada Nabarte sang Barangay Yubo, La Carlota City. Si Gina Toribio Panes, ginatamyaw siya, kag si Ila Panes, ginatamyaw sila ni Gamay Tulusa Panes, dira sa La Carlota. Taga La Carlota da good morning lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:34 na. Balik ako pagkatapos ini. Santon. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man no, kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas.
Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ilang komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami may libre kasi sila nga check up diri ang hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata. Amo naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bagos City Health Office. Gikan man sa ilang local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission. Kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa Radio Philippine Standard Time, las 5:37. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig. Diyan sa banwas ang ilog lalaki nga nagtambag sa komisyon ginbuno pilason. Detalye siniupod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Pilason Action Fed ang isa ka mangunguma matapos nga nabunan sa isa ka komosyon nga nagluntad sa Upper Kawas, sakop sa Barangay Kanlamay sa may banwas sang ilog. Pasado las 7 ang takna sang gabi sa tuong Oktubre 30. Ining biktima ang ginkilala kay Jonel Rodilia, 25 anyos, sa soltero, kag residente man sang sitio Upper Kawas. Subong man ang suspect ginkilala kay Gary Cabarles, 40 ang edad. Sunod diri sa report sang Ilog PNP, nagainom sa isa dira ka puloy-an sa area sang Upper Kawas, Sanday, Warren Garnande, Benedicto Robles kag Joey Bacolod sa nagluntad aksyon na Fred ining pagnilalisay. Tubtob nga naglabot naman sa komosyon. Kumuning tatlo yara sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon. Ang grupo naman sang biktima nga si Rodilia ang nagpalapit ka nagtambag bara para ma-pacify kag mauntat dirang kinagamo. Ilabi na nga ilaluyag kwaon si Joey Bacolod dikto kwaon nila bala ang ginakapitan sining bamboo stick nga perti kataliwis action Fred agud malikaman ang nanuman nga mga krimen. Gulpin nila nga nagwa sa puloy-an naman ining si Gary Cabarles nga may bit-bit na yung kutsilyo kag ginali iya nga gibuno ining si Rodilia action Fred kag ini nakaangkon sa pilasi naman nga tiyan kag wala bahin sang iya nga paa. Ining biktima ang ginadala na diri sa may Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital para naman sa pagbulong. Samtang ang suspect naman ang nagpalagyo matapos ang krimen. Hoy, sa tutaran nga magkaaksyon sa mga mahilig dira abla magigop sang mainit nga kape. Kung kaping inyo ginapangitaryo, may rekomendar ko sa inyo perte ni kanamit kag perte man ka epektibo nga man healthy niya nga sa isang kape. Among Dr. Alfred's Green Coffee mga kaakson, ang dapat ang standard naton basta kapeng pagambalan dapat maramit ang sabor. Te pasok na Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:41 na.
Kay Billy Albay nya pangapi pamahaw, balik obra na naman. Amugid. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning man. Kay Aisin Panganiban. Oho, sa amon di ulan sa Sinda Makamiguno, Barangay Ilopes, Silay City. Kay Doy Arthur, good morning. Kay Ana Sinuro, good morning. Kay Ma'am Nuna, kuno, manager sang Aksyon Radio. Kay Atiya Kim Iriman, bawari si Atiya Kim Iriman. Kay Jire ni Pamusino, good morning man. Kay Heidi Magallanes Haranilla, pamahaw ta, Asinda Makamiguno, Barangay Ilopes sa Silay City. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday ganyan, maabot ako nang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman, brown ng dason. Brown ng dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4Ps lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4Ps na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka mo na. For, bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapag-disipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaw ka man rapo ko tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-upin sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tagbay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter, dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa
Action Radio. Kaya huwag kita kapabati. Tungod sila kay ara ko sa Action Radio. Maskin gubaon na nga. Nakabati ko. Ihanap ka ng San Diyos ang pagubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Imandak lang. Dako na bulit. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Diba, sis Lason, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga sa nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula.
Pang, to kalala na nasang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Sa latent TB may ara ka TB infection. Aksyon na Fred sa station number 4 ginpahayag ni pulis Major Richie Gohe nga nangin matawhay ang pagdumdum sang All Saints Day kahapon sa 4 ka mga sementeryo, Burgos Public Cemetery, ang Catholic Cemetery, ang Rolling Hills kag ang Palm Heaven. Sunod diri kay Gohe nga sa ligtas sa Undas 2022 sa station number 4 wala sang mga dalagko nga mga insidente na record ang mga kapulisan ni matapos nga nagtingog ang ila sining puwersa sa pagbantay sa guwa kag sa sulod sa sementeryo. Naugin pasalamatan naman ni Gohe ang iya sining mga kapulisan, Bacolod City Mobile Force Company, ang mobile patrol unit kag ang mga force multiplier sa diin nagtingog kahapon sa pagpatigayon sining peace and order. Now karon nga adlaw action plan nagalao man si Gohe nga may mga cemetery goers pa nga magapadulong sa tagsa ka mga sementeryo rason nga nagapabiling full alert ang mga kapulisan. Reports ang patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sa vitamin D3 kag BCO nga makita sa D3 Bio. Ang D3 Bio amo ning pinakamaayo nga suplemento. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa follow-up Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54 na. Kay Jose Griole Gayuna ba? Pare Yule. Nagamonitor YouTube ko no sa program. Salamat gid. Kay Gerson Panganiban na monitor lang kami dia. Asinda Makamig uno Barangay Ilupes sa Silay. Kay Lubic de la Luna. Ari kami gamonitora. Paris namon suman ba halin kay Pato Kagrubi de la Luna sa Barangay 30. Kay Tisa Cecil Bermilio Panganiban, good morning man sa Purok Orchids, Asinda Sibiliana, Barangay Binubuhan, Bago City. Kay Chao Estrabon, sige good morning Kay Nini Estrabon sang Pag-asa in Claro. Kay Huma Lumina, good morning man, mayo nga pagmonitor, tagsagid kakaagahon. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero
Kaya kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulong sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose nga kumpos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For butaw. I-record sa ang kinanglanong makapag-disipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanaki. Update mo na siya. Matinandaon na siya. Diyan mo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo ko tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio. Numero 1, upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.